Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mayang gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi, kag-Happy Valentine's. Oh, happy Valentine. Action, Bray. Aha, date kita ya sa trabaho, Sir Gan, no? O, dire tayo balintong. Happy Valentong. Okay. So, listener sa aton, happy Valentine kagmayong gabi man, no? Aha. Ari, lakat sa aton chimpo, sininga gabi, pizza 14, karon sing Febrero, adlaw sang tagipusoon. Tuig 2020-22. Share line Japon naga-apekto sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon, no? Ari siya sa Cagayan Valley, kag Aurora, maidulot din siya magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, kag pagpanagob. Ang dupoy-dupoy sang hangin amihan o northeast monsoon, ari naga-apekto sa iban nga bahin sang Northern Luzon, partikular sa Ilocos Region kag Cordillera. May dala lang ni siya nga may pag-uum-guum ang kahawaan hasta nga magalungon ang kalangitan. May naligwin ini nga mga mahinay ukon manipis lamang ang pag-ulan, ukon pagtulo-taliti. Ang Metro Manila kag iban nga bahin sa aton kapungsuran na upod kita dire, Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maayo-ayo pang tiyempo naton, may pag-uum-guuman ang aton kalangitan. Hasta sa magalumon ng aton kahawaan nga may naligwin man ini nga mapagulan o kon pag panaguob nga halin ini sa Easterlies mapaangahangin alin sa baybayon sa Pasipiko ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang nasidlangan nga bahin sang sentral kag nabagatnan sang Luzon upod diri kita sa Kabisayan. Subong man ang Mindanao, naari kita yan sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin sa nasidlangan pakadto namin na nasidlangan. O kung east to northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 1.2 hasta sa 2.8 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 10:04 karon sininga gabi ang aton tao 1.5 metro. Kag buwas alas 5:43 mabalos ang hunas 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 5:52 sininga hapon nagtunod siya ring adlaw magapakita naman siya alas 6:04 buwas sa aga. Hari kita sa gihapon 5 hasta 30 degrees Celsius o 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So, lakat sa aton tiyempo, siningad bi action bright. So ano, Sir Gan, sinigabi daw manami, gid nga madupoy-dupoy sa hangin, daw mabulubugnaw, gid, no? Oo. Di Dungagan mga pa sang problem tadi karon sa habol kay YDC partner ta mo. Dungagan pagabi sa aircon. Kung nagaragin man ang bugnaw. Ba, Kung mga alas 11 pa lang daw ay pa. Pero pagka higda mo na, ara na siya amat-amat, no? Kagahon. ano, Ang grabe ang panuhot sang hangin sang tugnaw, ari alas 4, alas 5. Oo. Pero Sir Gan, Ario, ano bing ma-advise mo subong sa mga magnobya kay mag-asawa okay na iya mo. Ang mga magnobya nga naga-date subong abi Sir Gan, anong advice mo sa ila subong man? Hindi ko kuan mo hinang millennial kay ti lampuwas na tada. Bag-op lang ganin ang millennial ti sa ila na kay may mga buot naman sila.
kon tarungon lang nila ti ilan ang responsibilidad nga duwa hindi Correct. magpatumbaya sa ilang nga obligasyon sa isa kag isa daw mula na matag nga abiso sa ila. Yes, Father. Masunod ikaw. Hindi ta gusto, bla, Sir Gan, nga pagkatapos ini si babae nang iyawan laga sa lalaki, bla. Gusto ko patas lang yapon, no? Ako mala nang ma-advise sa sila, halalong gid sila, no? Ang wasdam vlog amo ginhuna-hunaon. Sige, Sir Gan. Father, Sir Gan, salamat din. Mayong gabi. Mayong gabi. Sige, sir. Sige, sir. Action Firing Line. Nakayuhom-yuhom na Sir Gani Republika sa Obrata ba. Anyways, muna, nasa mga utod ta, no? Nangapuyo sa igad sa baybay sa dalom santay tay kilid sang kasubahan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, uno na subong adlaw Lunes kita, Pebrero 14, 2022. Action Firing Line. Happy Valentine's sa tanan-tanan ng mga kaksyon nga naga-monitor sa aton sining nga pagpangalagad. Bukas ng aton sining nga Facebook page pagyo sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sining nga text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sining nga mga komento kag mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, 12:09 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano bala nagalina gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Unahon tani karon mga kaksyon, adalag ko nga mga balita diri sa lokal ho. Kayho and ang NPA gintawag iya sang Pro 6 o kon Police Regional Office nga mga traidor kasunod sa pag-ambush nila kahapon dira sa mga kapulisan sang Binalbagan. Duha ang pulis pilason. Action Firing Line. Kag isa diri ka sibilyan ang pilason man mga kaaksyon. Da naugot-ugot gid ang kapulisan sa ila ho. Ang miyembro o kon katapos ang NPA nag-ako na sa amo iya nga ambush kahapon nga sila ang may kahimuan. Action Firing Line. Samtang hepe sang Binalbagan ginhangkat ang NPA nga ipresentar ang mga tawo nga nahimuan nila sang indi maayo suno iya sa kapulisan. Kay palayag sang NPA mga kaksyon, may mga barangay sa Binalbagan nga daw nagareklamo kuno sa pulis. Pero ang hambal sang pulis, wala kami sa may ginahimo diri nga malain kundi ginapalap na gilang namon ang mga programa sang gobyerno. Action Firing Line. Samtang mga pananom iya nga marihiwana nagkaladakpan dito sa syudad sang San Carlos, partikularmente na sa sitio Lower Natuyay, Barangay Kudkod mga kaksyon. Action Firing Line. Mga 30,000 pesos nga balor sang marihiwana kay may ara sang medyo lagba na kag ma-harvest na. Pero madamo pa sang mga bag-o nga tanom. Mga 71 ka puno to sang bag-o nga natanom. Ho? Action Firing Line. Sa iban pa nga balita, baw, ano maning natabo sa BJMP man, kag ang Police Station 8 nga Chief of Police matapos subong nagabangigay sila iya sang pagpanugid sa isa ka suspitsado makaksyon sa illegal nga droga nga ti may ara sang koneksyon ang ibanda sa sulod sang BJMP diri sa may Bacolod. Action Firing Line. Ti ang hambal to ni Sir Puerto dapat hindi pag-i-tolerate. Sabat naman sang BJMP, why na ginatulirar? Siya daw ka-conclusive kagin generalize ni Puerto ang hambalya suno sang BJMP makaksyon. Na ano man ang pinakanamit sina Dirigoro matsyagan ko lang abi tempranuhan nyo pa ni atubangay sa ibabaw sang lamesa kag kapi-kapihan pagkatapos istoryahan nyo ni. Action Firing Line. Kay hindi manami pamatian nga pariho ang krusada kontra illegal nga droga amo pasubong ang nagahabuyanay sang mga istorya. Action Firing Line. Sige, samtang masobra 363,000 ka mga kabataan nga nagaedad sang 5 tubtob 11 anyoso
Target iya nga mabakunahan sang Negros Occidental. Firing line. Ang Negros Occidental subong nga adlaw may ara sang bago nga kaso nga 29 kabilog. Samtang ang mga balita gikan diri sa Bacolod, pila ka mga ginikanan suportado ang pediatric vaccination no sang 5 ka tuig tubtub-on si anyos agod nga makabalik na sa face-to-face nga klase mga kakson. Action firing line. Bacolod EOC wala sang may na monitor nga vaccination exemption card sa syudad. Okay, dirito naglupok sa ato ng balita nagligad nga Sabado sang gabi nga didto ya sa Ilog. May ara to ya sang card o kon identification nga may ngalan nga exempted sila sa vaccination. Puwerte man nga mga tawo no ang nagahimo-himo sini no. Action firing line. Ang Bacolod subong adlaw may ara sang panibago nga kaso ni COVID-19 mga kaksyon do maayong balita ni para sa aton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Firing line. Padayon lang sa health protocol, padayon lang sa pagbakuna makaksyon kay later on sooner makaksyon makuha tagid ni ang herd immunity and then o kondo na labot na naman ganing herd immunity, malabot na naton ang new normal nga situation against COVID-19. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ta na karon ang mga iban nga balita, ginayo taman ang patrol karon sa dugay-dugay. Kumustahon tang situation sa Bacolod subong kay ti February 14 Action El Rey hindi matago sa aton nga mga Pinoy. Nga ti daw katradisyon na ninat sa aton man special day para sa aton tanan-tanan nga naga-celebrate kita iya sang Valentine's Day, adlaw sang tagipusoon. Action firing line. Yang Pinoy ginapreparahan ginaiya, no? Ginapreparahan ginaya magpamilya, magnobya. Kung wala ni gurong pulo pandemya ngayon, iba o gagutok ang mga malls naton kag mga kalan-an, restaurants, hotels kag iban pa mga park naton diri mga Kapitol, Laguna ho. Galikiti amo ning situation ta subong. Daw ka limited gad pero check tabing patrol karon despite of pandemya. Kumusta ang senaryo ni Valentine's Day? Action firing line. Manglugayawon kita anay mga balita dito sa National. Good news gihapon, no? Good news sa aton mga kaksyon because nga today yara sa 2,730 ang pinakabago nga kaso ni COVID-19 sa diin. Nagaamat-amat na gid man siya nubo mga kaksyon. Amen. Action firing line. Kagang aktibo subong 76,609 na gid lamang, no? Ang nag-ayo subong adlaw 7,456 kagang patay 55,094. Action firing line. Mayo nga patimaan ining amat-amat nga pagnubo gid sang kaso kada adlaw mga kaksyon diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Sa umpisa sa bulan o Pebrero 16 sang kaagahon, ang syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Aklan kag Subuman Antique ang iga paidalom na sa alert level number 3 mga kaksyon. Action firing line. O kon iga paidalom sa alert level number 2 gikan sa subong nga naga-exister nga yara kita sa alert level number 3. So may dako ina nga patimaan nga ti kadako sang nagnubo gid man sang kaso ni COVID-19. So sa Pebrero 16 sang kaagahon, alert level number 2 na kita, tubtob sa Pebrero 28. Action firing line. Pero ang Iloilo City kag ang Iloilo Province, lakip na ang Guimaras mga kaksyon, magapabilin sila sa alert level number 3. Sa pag-abot iya sa Pebrero 16, tubtob 28. Action firing line. Medyo dako pagidman ang ila kaso to kay subong adlaw sobra gatos ang Iloilo Province mga kaksyon. Iloilo Province. Amo ni mga good news subong sa aton diri sa Bacolod kag Negros kag Bugos nga Pilipinas kay may mga pagbag-o kag gina nga pagbag-o maayo mga kaksyon. Action firing line. Aring bad news kay buwas nga adlaw mga kaksyon, susko sa ika-7 o kon ika-8 na ni nga pagsaka sa presyo sang gatong. Magasaka si diesel buwas mga kaksyon ang kada litro piso kag 5 o kon 5 centavos. Action firing line. Puwerte no? Ang gasolina piso kag 20 centavos mga kaksyon. Ang kerosene naman
65 centavos duway na giniya untat nga sinakaay Action El Reyno. Action firing line. Daw kahalos kada Martes na lang gini nga saka. Abi pa ba tiyagaman kami for once? Abi pa panaogin nyo man bili mga kapisos. Action firing line. Dason si mana kung manaogin man. Abi nyo kung pila ni papanaog nila? 15 sentimos. Action firing line. Te anong masay nyo, mga opisyal ta sa gobyerno? Labi na gid ang nagapululongko na subong, pakitang gilas man kamobe, lihog tabi, takol-takol man sinibisan gamay lang. Action firing line. Ay, pwerte, iyang mga balita ini. Anyway, sa iban nga balita, mga kaksyon, payuhom-yuhomon, takamo anay, subong iyang nga gabi. Action firing line. Payuhom-yuhomon, takamo, action hands, ang idol mo, nagpakasal na ni Galiho. Pupurti, no? Ay, hindi mo na sa idol. Ako, idol ko lang siya sa hosting. Yake daw kaalam, gidla. Oo. Pero sa iban nga matter, daw hindi ko idol. Action firing line. Si Vice Ganda. Ang tawag niya, unvocable. Hindi ko nakintindi sa mga mamo. Daw kalawig ni mo. Si Vice Ganda, action hands. Kag si Ayon Perez, ang iyang boyfriend. Wow. Di boyfriend, kita lalaki mo. Nagpakasal na ni sila gali sang October 19, 2021. Birthday ko pa. Why gid sila nang imbitar? Action firing line. Nagipos-hipos lang sila. Nagpalupakasal na ni sila gali. Diin sila nagpakasal. Dito sila nagpakasal sa The Little Vegas Chapel, mga kaksyon. Grabe, no? Sa Las Vegas, Nevada, USA. Amoning lugar nga dira na pirmi nagaboksing si Manny Pacquiao. Action firing line. Congratulations Kaya nagpakasal na si Ayon Perez gali si Vice Ganda. Kuan man niya, showbiz news ta anay for a while man lang niya. Action firing line. Sa 14-minute nga video mga kaksyon, ginpakita ni Vice Ganda, subong ya lang nga adlaw ginpagwa ini. Nga nagpakasal na sila gali sang October 19, na? Kung hindi lang sila mga sikat, doon di man kung magbalita, gali kiti sikat na? Tapos puro lalaki, black. Action firing line. Nag-exchange sila sa ilang sining vows, mga kaksyon, sa 14 ka minutos iyang video nga ginpakita nila sa YouTube ni Vice Ganda kag Ayon Perez, mga kaksyon. Na? Sa October 25 gali, 2021, 3 years nang ila sining ang ila sining pag-nubyuhanay ba do ka kuno pamatian. Action firing line. Dana namian man kamo mamati nubyuhanay o kon pag ano tuwag sina gani pag-updanay ang ila sining relasyon. Hambal diri ni kuano action hands hambal diri ni Ayon Perez sa ila sining pag-atubangay sa Las Vegas. Hambal ni Ayon, nandito ako, buong-buo yung loob ko na makasama ka. Kay Ayon na mga hambala, wala akong ibang masabi kundi mahal na mahal kita, Toy. Toy tawag niya kay Vice Ganda. Action firing line. Ang sabat naman ni Vice Ganda, mga kaksyon, Ayon naman kay Vice, Noy. At Toy, Noy, galing tawagan na Toy, Noy. Mahal na mahal din kita. At ang saya-saya ko na ikaw ang kasama ko ngayon, at ikaw yung kasama ko kahapon, at ikaw yung alam kong makakasama ko pa rin bukas at sa mga susunod pang araw. Ay, kalami Action firing line. At yon ang ipagdadasal ko na, Lord, sana ay mga susunod na araw, ikaw pa rin yung kasama ko at ako pa rin yung kasama mo. See? Congratulations Vice Ganda kag Ayon Perez, mga kaksyon, mag-asawa na sila. Action firing line. May-ari di gani nag-viral man sa social media, particularmente na sa Facebook. May isa ka pastora nga nagkasal man sang lunsay mga lalaki. Action firing line. Grabe mo, ang pinaka-last part, mga kaksyon, sang kasal ni pastora, I proclaim, doon mo nabla mo, both of you, husband and husband. Action firing line. Puro bana, ginaproklamar na kamo nga duha, nga bana kag bana.
Bati ginarespeto tani sila. Ilaman nimo, no? Ilaman ni. Ti respetohon tani sila ang mga utod ta nga naga pinakasal nga lunsay mga lalaki, mga kaksyon. Action firing line. Valentine's today. Subong yagin pagwa ni Vice Ganda kay Valentine's mo, no? So kay Valentine's today, kadamo sa mga events nga nagakalahinabo sa palibota despite of COVID-19. Action firing line. May naga-date nga magnobyahanay, may naga-date nga mag-asawa, may naga-date nga magpamilya, na? Magbarkada, na? Gusto talang kalaruhon nga ti ang Valentine's Day, hindi lang na para sa magnobyaha. Pwede mag-asawa, pwede pamilya. Ikaw nga kabataan, pwede ka makagreet sa imo sini nga mga ginikanan. Ikaw nga ginikanan, pwede ka greet sa imo sini kabataan. Kag kun sino pada nga gusto mo i-greet sang Happy Valentine's. Action firing line. Ikwan tani i-celebrate tani as in happy moments gidya. No? Kay do ka special day ang Feb 14, na? Every day pinilanggaanay kita. Kada adlaw dapat pakita mo nga plangga mo partner mo da or tupad balay mo, pamilya mo. Pero today is a very special day for us. Rason nga tido kalain do kay unique abi sining adlaw. Action firing line. Ang pinakagrabe nga nahitabo subong adlaw, mga kaaksyon, kay nagakinalipay ang iban sa Valentine's Day, puwerte naman nga kasubo ang ginbatsyag sang isa iya ka korporal. Pulisa korporal nga nagaedad sang 34 anyos. Didto iya sa may barangay Alihal, Carmen, Davao del Norte, mga kakson. Action firing line. Matapos ngayon si korporal, nakapanimaho nga ang iya sini nga asawa nga nagaedad sang 29 anyos, daw may ginahimo gid nga kamalamalahan kag daw gahampang gidya sang kalayo. Action firing line. Kaina sang aga, nagpauli siya. Baute, nadakpan sa akto mga kaksyon sining korporal, ang iya sining nga asawa nga 29 anyos, sa sulod sang ila puloy-an, sa kwarto gid mismo, di lang ko sure kung puloy-an gid to nila, nga nagahulid ini sang isa ka lalaki mga kaksyon, nga sang gintuke, o kung gintuke rather sang biktima o kung bana, ay susko, ginbiktima man siya sang kaangay niya man nga pulis, nga nagaedad sang 28 anyos. Action firing line. Te ining duha, ining 28 anyos nga naghulid sa asawa ni 34 anyos nga si korporal, ginpang dakop ini mga kaaksyon, no? Pinangdakop kay na nawag pulis maning pulisman, no? Kay pulis ang banay. Ang suspect nga isang laki, pulisman. Wala sa may ginhimo nga malain. Wala siya may ginhimo abi nga kalakasan nga, like for example, police ko panirohon ko ni sila, no? Pinabayaan niya to sa sulod sa kwarto, pero nagtawag sa sang pulis iya gikan sa presengto kag pagabot didto pinangdakop ining duha, ang asawa ni korporal kag ang isa man ka pulis nga nagahulid sa amo nga kwarto. Action firing line. Ang ila sini nga kaso nga tubangon, adultery, mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Imbes nga mag-enjoy sila nga duwa subong sang Valentine's Day, behind the bars ang ila celebration. Behind, meaning, ginsulod sila sa custodial facility, ining asawa ni korporal kag ang pulis nga kadidong niya. Ti masubo man nga part sang pulis nga bana Kaya ti amo nang ginhimo sang asawa, ti may mga kabataan pa, susko, Valentine's Day pa naman. Action Brian Warden. Action firing line. Last ti 19, bangod Valentine's Day, nagidman lang subong, ti may istorya na lang ta Valentine's Day. Ayoon tang patrol, no? Medyo light lang ta anay subong. Ayoon tang patrol, bisan gamay lang, kumusta bala ang syudad sa Bacolod subong mga kaaksyon? Action firing line. Bisan sining COVID-19 nga situation ta, kumusta balang kalan-an? Damo bala sa nagakinabit-kabit nga mga hearts dira? Damo bala nagakabit-kabit nga mga kupidos? May ara bala sa naga-date subong nga matawag naton nga ginutok bala basi mangin super spreader kita dira sining COVID-19, paki-adjust lang
sa 50 to 70% mga kaksyon. Action firing line. Kumusta mga parks naton? Kumusta mga hotels naton? We have on the line mga kaksyon. Si Aksyon Jan Dia sa patrol kay Lini Bot dia subong ang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Ang balita ng Aksyon Jan dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Aksyon Jan, happy Valentine's. Kumusta ang Bacolod? Happy Valentine's, Arts Grace mo aksyon na Bryce sa surat ng Bacolod. May tatlo ka mga terminolohiya nga dapat tandaan ng aton nga mga kaaksyon subong nga gabi. Una, waiting. Aha. Ikaduha, reserve. Ikatatlo, fully booked. Disgrasya agad. Ang fully booked action Bry, halos tanan, karabanan nga mga lodging house, based sa information, Uy. karabanan fully booked gid. Kung amo yung lodging house, hindi na walk-in, kundi may appointment na. At kung nakasulod ka na da, ara na da sila, bot silingon, tanan nga mga hulot, possibly nga available, may mga tao action Bry. Okay. The same 2 months sa mga kalanaan, na mga konmo gilibot namon, drive na sa may area sa Dalan San Juan, tupad sa Bureau of Fire Protection Bacolod. Aha. May duwag diri ka mga dalagko ka mga kalanaan, amo ni ang iyak ka Gina seafood, lapad-lapad ni. Usually maka-accommodate sila kung ng tanok siya more than 100. Aha. Pero subong nga gabi, perting salakyan, nagaginutok, why parkingan, ibang nga salakyan, ang ibang nga wala pwesto, nagaulat sa gwa. Dari so may kinatawag kita nga waiting action drive. Kung gusto mo magulat, pero tingin ka ramos ang tao, subong nga nagalagaw diri. Sa tupad yung sinim, may isa ko yung kakalanaan naman yung Amore. Sa Amore, kita na mo, may nagapinila pa sa gwa. Hindi nagaulat ka mga kwasang tiyempo nga may pulungkuan sila, nga mapungkuan man nila. Pero Aksyon Ini Jan, mga- Aksyon Jan, singit ko lang gamay gid lang ha. Before, di ba mag-celebrate kita sa Feb 14, mga establishmento, ta may nagapinula, ginaya mo, subong amo man Aksyon Jan? Aha. Iban nga mga istasyon, iban nga mga establishmento like ang SM City Mall, Aha. nga rin sila disenyo sa gwa, may dako dira nga korte sa tagipusoon, o Conhort, nga nagaduag sang pula, and then may mga bulak, action by nga disenyo, nga pwede ka pero pa-picture ka ngay sila. Para sa SM, diri man sa Ayala, may ari man. Ang iban nga mga hotels, may araman ka ilang mga pinasahi, nga mga ginapang tanyag, nga mga benefits, privileges, kag mga freebies sa tanan nga luyag magka-online. Pero kasumbay, may iba nga mga hotel, abi subong nga nag-cater na for meal, nga mga kaon sila dira, may araman buffet, may araman iban nga nakita naton, like example, diri sa Lacson, ang mga fine dining, Aha. nga nakita ilangan man mga konsepto, kay na, may nakitaan kita nga good for 2, pero may free plus 1, may araman nga kondra ka na lang, makaon ikaw, pwede ka man dira ka stay in, kaya lain-lain nga mga tricks ang ginaobra rin nila subong sa mga kalanan. Bisan reaction Bray, mga restaurant like diri sa Villamonteo, diri kami sa may Gardos, sa tabok na ni malapit sa barangay Villamonte, bag-o rin nila nga barangay hall. Kita man namang turte man karamo sa mga nagakinaot sa mga gabi, may mga disenyo, bisan cut lang nga heart, may mga ribbon nga pula. Tanan makitaan mo gid subong sa sulad sang Bacolod nga doon na batagan kid. Aha. Ring adlaw sa pagigugma, kamuro ka doon na tuon man kiti Besteras, Aha. bisan na buwas 15 pa, basi ibang guro ang banila, total do may palabuton man kita buwas. Aha. Birahon tali subong adlaw pa lang. Aha. May ginkatuan mo ko kaina sa tro temprano, like kining mga balagyaan sa mga tsokolate. Yung check ko, hindi bakal ang chocolate subong. Though hindi kita bakal ang chocolate, bisan nagsambay, nagabaligyan ng bulak. Base nga huna-una man bla sa diabetes, plakat ng sugar Ay, bla. isa pa na. Wala labot action bright, pero di ka mahal sa tsokolate. Subo ang mga trendy na mga chocolate kangay sa mga Toblerone, nagamboy ang presyo 120 pesos. From the original price before, nga nagamboy lang 80 pesos, 90 pesos. Subong nagtaas gid ang iyang presyo, amo man ini mga Ferrero Rocher, subong ang 6 pieces, ini naglabot mga 326 pesos. Ang isa ka box na nga nagaduag sa ako nabi nagka-Corte Heart, medyo nagmahal sa around 280 pesos before. This year, dako ginagin sa action Bray. Amo man sa bulak, diri balagyan sa bulak, ibang guro ang bala, hindi na ta magatag bulak. Dalon ta na lang diri sa may mga kalan-an mo ng iban, Aha. subong nga mga kalan-an nga gabi action Bray gutok gid. Do hindi mo ning regular nga sitwasyon kon Lunes Aha. nga makitaan mo abi nga nagasinumbali ang mga tao sa sulod sang kalan-an.
lain gid action Bray subong nga gabi. In short, ang wala naton maselebrar sa nagliga nga tuig do kalain gito sa situation ta subong dogin bawi action dyan. Oo, subong gid ginbawi sang kalabanan. Kay ko maduduban naton last year amo sini nga season action Bray ara pa kita sa ginatuwag nga GCQ status. Dito medyo bulubog at to implementar nga mga polisa subong tiara kita sa alert level 3 pero ti kalabanan nga may establishment taga-cater around 50%. Hindi na nato maligar ang jutay connection Bray damo pa nagapila ang ila din nga papilaan sang ilab lang ginapapanahugan sa supply. Ginimo nila sa buong parking area, ginimo na lang open na lang nila sa tanang nga luyag mag-park diri. Speaking of malls naman niya, may lang tikit diri sa SM City Bacolod, pag lusot naton, kita man naton damo gid lakyan, mga kalan-an kalabanan fast food chain. Amo naman ang ilagi ginakatuan sa ibang nga gusto na maglusot action Bray subong nga gabi. Ang na-miss na lang subong liwat action dyan, pareho man sa tuig, ligad nga tuig, ang kasalan ng bayan. Naway gin may natabo, no? May ara kasala ng bayan action Bray sa Silay. Outside, Outside, pero diri sa Bacolod, wala. Wala, gid. Amo na sa ang do pinasay subong kay sa ibang area sa may ara sila nag-celebrate sang kasala na bayan. Dumi ara pag action Bray sa bahay naman sang Talisay or Ibi Magalona. Ina-check ko ang exact nga address pero may ara ibang nga kasala ng bayan sa ibang nga lugar. Diri sa Bacolod may nagpanagtag man sa mga bulak. Ay na unique man na ano. May na nga tagbulak ginupdan na lang nila Bible. Ba kompleto Kompleto. Ang station number 2 sa papauna ni Police Captain Paul Vincent Pindon nagpanagtag action Bray sa bulak sa mga frontliners. Arigi sila gayna sa may area sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nang nagtag sila action Bray sang bulak sa tanan nga mga frontliners, mga nurses, and gitalagaan na nila bulak ini mga kapitanes bilang sa Kupan sa station number 2, si Kapitan Magalona sa Barangay 8, Kapitan Bangguanga sa Barangay 2, Kapitan Sibog sa Barangay 7, ginatagan nila sa bulak si Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Ang mga lalabyan nila sa dalang nga nagatrabaho like street cleaners, gintaragtagan ng kaina sa station number 2 sang bulak action na Bray. Action dyan, apisar nga medyo magutok-utok hambal mo pero manageable man, why ta dapat kabalakan abi sa paglantaw mo sa COVID-19. Frankly speaking, action Bray, magsiling kita nga ginutok, may kabalakan gigirapat kay like diri sa area sang San Juan, diri sa area sang Dalan Gatoslao. Kaya magiging mga violations kay wala na rin na-observe any mga health protocol, especially sa social distancing. Doon nagasuksok face mask, kag may mga alcohol sila. Pero siguro in terms of social distancing, amo na gining problemado. Kay damo gid budlay sundon ila binakon crowded places. Tika kita kada sang task force disiplina subong nga gabi duway may nagalibot pero ang pulis ara sige lang biyo. Ang problema lang galing kay ang police force hindi tanto mo sinakadamo in terms of task force disiplina nga diri naglagaw sa area bisang San Juan or diri sa may station number 1 tukag areas. So mga gabi do wala kita nakita action Bray. So nagapatimaan lang nga ang mga tao subong do na edukar na ginman apisar nga medyo ara patagapon sa dangerous situation ni COVID-19 pero guro naka-mask na ginman sila guro nagapanilag man sa gros palibot na action dyan May nakita gid ko nga nagasuksok sa face mask gid kalabanan. Wala man sila nagpabaya action Bray. Amo na ang isa lang guro ka sundon kaling kay kung nagsilang bali ng kalabanan do kabudlay gid man action Bray nga mabaka nga ma-social distancing ilabi na kontalan ang nagasinumbali. Diri sa may atubang sa San Sebastian Cathedral makita man naton damo sa nagabaligya bulak. Rather nagabaligya sang balloon nga heart ang iya sila din nga korte abo man sa bahin action Bray sa Bacolod City Government Center kung sa rin ang patrol sa mga gabi diri kita nagpamulya para magsekyar sa pinakauli nga sitwasyon. Kanya-kanya nga mga aktibidad ang ginaobra diri pero in terms sa mga mga magarbo dalagko nga mga aktibidad diri sa MGC before dumiara sa activity pero subong bawod sa COVID-19 pandemic daw wala action na Bray. Sige, salamat action dyan. Yes, action Bray, lang gali ginaklaro lang sa ibang nga mga gobyerno, mga empleyado sa gobyerno nga nag-monitor sa mga gabi like for example sa Hall of Justice, dati ibang man balang nga naka-color puti ka, naka-color pula ka,
nga naka-color pink ka, basta may politiko ka nga ginasuportahan. Aha. But according sa ila, diri like sa whole of the state nga na color code sila nga ginasuksok kung depende kung anong kolor nga Aha. ginapatimaan sini nga meaning sini nga Valentine. Okay, ikaw klaruhon to doon, tsakto na, no? Kay base yung black ron ng palon, kaputi pula ka na black. Okay, nakita ko gid si Executive Judge Xavier nga nag-post siya nga Facebook page sa mga gabi Aha. nga basta nga wala political color coding Aha. pati niya sa Valentine. Sige. Okay. Amon aksyon dai pinakaling sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod subong nga gabi. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiring sa tutanan nga makaaksyon sa ring man nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ang balita na aksyon dyan, dulong sa aton sa D3, bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action firing line. At least nahibaluan tang palibot sa Bacolod. Ti balantayan ini, no, kabay pang sa mga nagalinagaw da, libre lang gidya sa COVID-19, wala sang may ginadala nga kung ano nga virus dira. Action firing line. Lipay man kita, nga tinagaemat-amat kita balik-balik sa normal bala. Amo nang gin-check lang naton mas temprano pa, para at least may ideya kita sang sanang liga nga tuwing nga daw ahay, kaluluoy gid nga aton sini nga palibot sa Feb 14 na. Action firing line. Sige, na pagbalik naton Kromak Action, tutukan ta ining vaccination program sang gobyerno nga 5 to 11 years old. Kaya nagratsada na ni subong nationwide mga kaksyon. Action firing line. May mga palayag di mga ginikanan no, kay damo man sa nagpabakuna man mo, kang iba nagapabor man Action firing line. Pero antes pa naman sila mga kaksyon, gina-endorso to sa inyo ang Blow 30. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng poslano nga aksyon. May gabi lang kay Ma'am Vanessa Mayo, si Barky Tribe Araman. Naga-monitor man si Milili Oligo sa Bunny Cave dira. Ginagreet niya lang EFC family. Si Maria Leia Marabailes Banaglorioso. Evening Sumbray. Monitor lang diri Camellia Bacolod South, Barangay Tangob. Si Angela Gayondato Castillo, Donna de la Gracia, evening sir, watching from Barangay Stefania Bacolod. Si Marque, Happy Valentine's, Kimpo Yulo, salamat. Always Sir Bry, salamat. Gid. Diding Alohamiento, God bless manda. Marilo Travilla Catinoy, Happy Valentine's. Raymond Manangkel Mides, Happy Valentine's. Tamyaw ni Oligo, Happy Valentine's. Si Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matt Mayo, Jinky Dayalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Melvin Piniafiel Araman, si Angela, ginagreet niya lang. Action Bry, monitor lang ko sa program mo. Happy Valentine's sa Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Si Naino Lench Araman, si Ken Maika Panagiton Villanueva. May gabi Action Bry, Happy Valentine's Day to you and to all Action Radio staff. Pagkigreet lang family Villanueva sang Barangay Igmayaan. And of course sila Tito Bansoy kag Tita Liza Yago nga nagapamatigid sibo kada gabi hasta matapos ang program mo. Happy Valentine's. Thank you, God bless and more power. Likewise, thank you man. April Joy Gaston. Good evening, so Brian, monitor via Transistor Radio from Barangay Tangob. Happy Hearts Day. April, okay, nabasa ko na. Si Angela Liarte Gayondato Raman, Christine Minyes Villalubos, thank you and happy Valentine's. Ropi Libran, happy Valentine's. Homa Lomina, happy Valentine's. Mary Grace Mongcal Cabalfin, Araman, monitor si Maria Teresita Yong, happy Valentine's man. Ruchel Fulgencio Susana, monitor sa Barangay Pandanon DSB, happy Valentine's.
Imbong Jocampo Araman sa Maaw, fanatic sa Action Radio. Si Amy Diva de Gracia. Good evening, Sobray, watching via FB Live diri sa Barangay 16 Advance. Happy birthday gali sa akon suon nga si Rona Galvez. Dira sa Bago City, Feb 16. Thank you, good. Sige, Happy Hearts Day man. Good evening, Sobray. Happy Valentine's. Tamiyaw ko lang si J.R. Magbanwa, Joshua, Brian, Ruchel, Abigail, Raymar, and sa Banwa sa Castiliana. Always kapamati sa program sa Action Radio. Salamat, God bless man. Si Nam Chai Iyon, salamat, kid Happy Valentine's. Vanessa May, Action Bride, damo na daga pakasal sa madalian lang nga kasala. Kag damo da chapel sa Vegas. Salamat. Nuli Agabo, Action Bride, mati lang kami diri sa Octagon Village. Happy Valentine's lang da gali. Salamat. Elvira Hilugo, naga-monitor man. Happy Valentine's kag sa listeners, Action Radio. From Charito Heights, God bless. Si Cone Dormitorio Araman. Elizabeth Malaka Gamala, Happy Valentine's Day to you. Please greet my niece Maria Teresa Malaka and my sister-in-law Erlinda Fernandez on their birthdays today. Keep safe everyone. God bless. Sina Inolench Yudipo, Vice at Ayon, sana all. But in fairness, bala daw gadugay pa ang amuna nga mga marriages mo. Like for example, si Aisa Guerra. Si Carlos Sales, good evening, Sobray, happy hearts lang sa akon wife, Weng Bianco Sales. Family Sales, Barangay Pahanukoy, Sitio Aning. Si Connie, good evening, Ancorman, Brian Morden, Monitor Talisay City. Idilaw sa monitor man sa Victoria's with Nanay Isabel. Sina, ambal niya, sakto ang himo sa Police Corporal Sir Brian. Sa asawa niya, she deserves adultery, luoy mga anak, husto kagid. Labayan Eduardo Jr., Paulspat III, Virgil Pinda, happy Monday and happy Valentine's Action Brian and good day. Monitor all from Celine Homsa. Stay healthy always and God bless you and family. Thank you. Aprek Mandi Uya Araman, Rosalina Arellano Espadero, Liberte Beniten Ubaldo, happy Valentine's. Ariel Babiera Magtulis, evening Action Bright, tamiyaw ko asawa ko Merlinda Kabungkag, happy Valentine's mal, work lang. Eric Moico, happy Hearts Day man Pink siya, dududa ko na. Barbie Serrano Defensor, yung gabi Action Bright, monitor lang kami, Storms 3, Barangay Stefania Defensor Family. May bukas pa, puro tinga kanta, no? Happy Valentine's Action Brian. Pakistan, lang balikan ta ka mo karon mainom lang ko tubig ha. La 7:38. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-train ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyong makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason. Uno makaksyon, manamyaw kita gamay lang. Good PM, Tito. Greet ko lang. Happy Valentine's. Sila ni Manang Eva kag Manong Iping Delphine. Dira sa may MBBS Barangay Tabugon, nagatamyaw si Neneng Manot. Salamat. Good evening, Subray. Happy Valentine's Day to you. And please greet lang Happy Valentine's Day to my beloved wife, si Femi Istokoning. Thank you so much, Action Bray. Sige. Evening, Action Bray. Pamati, gid kami di sa programa. Subong diri sa Dap-Dap si Totong ni. Last 52 mga kakson. Action firing line. Sige, check tabi action hands. Ana sa action del gali ginatawgan na sinimat tiniyon. Dali gid lang, no? While gina-istorya pa ni action hands, may greetings kaya nga lawig-lawig ho, Aryo. Good evening, Subray. Always kami gapamati station nyo. Kag idol, kagid sang bata. Kuliyog lang ko tamyaw, Miliza, Clavel, Baingan. No? Kag Happy Valentine's Day lang, Family Clavel, Pernia, Baingan. Kag sabana ko nga si Romel. Bayaw niya nga si Joy, Dexter, Tamayo. Kag bata nila si JB. Tamayo, sa tanan nga nagapalangga kag labi na sa imo Idol Bray. Salamat gid no. Sa Barangay Abonan, Bago City. God bless. Salamat gid sa inyo. Action firing line. Sige, subong adlaw mag-aksyon, umpisa sang vaccination sang 5 to 11 nga mga edad sang kabataan. Na check tabing Bacolod kung kumusta kay karon sa Negros Occidental mangkuton taman to, no? Damo ayhan ana bakunahan or nagpabakuna, anong reactions diri sa mga ginikanan, no? Kag ining card bala nga nagalapta to sa SOR, sa Ilog, diri kuno sa Bacolod, duay man. Action Radio City Hall report. Action din, may gabi dira sa imo. Happy Valentine's. Yes, Action Bray. Happy Valentine's Day sa aton sa mga ka-action. Kag naging successful ang unang adlaw or launching sa pediatric vaccination. Edad 5 to 11 anyos diri sa may syudad sa Bacolod, subong adlaw, Action Bryan. Duwa ini ka mga hospital ang ginlansaran sa sining aktibidad, Action Bray, ang Riverside Medical Center kag Bacolod Good of Mercy Hospital. Diri sa may syudad kay ang CLMMRH gin-schedule, Action Bray, sa Webes kag sa Biyernes nga adlaw, no? So sa pag-angot naton dito kay nasa may Bacolod Queen of Mercy Hospital, mga 100 Action Bray ka mga kabataan ang ila sining nabakunahan na subong adlaw. Kaya actually isa gid lamang, Action Bray, ka adlaw ang ginset dito sa may Queen of Mercy Hospital
base niya sa information nga nakuha naton kag pag-interview naton sa pila dito ka mga health personnel nga nanguna sa sining vaccination. Kaya ang mga vaccinator sa Aksiyonbray ang naga-monitor, ang naga-screen, mga staff gitatanan ka Bacolod University Hospital kun baga ang support sa Bacolod LGU ang mula niyang pag-provide sa COVID-19 vaccines nga pag-usaron no ning Pfizer balang 0.2 ml ang para sa 5 to 11 unlike sa 12 to 17 kag 18 above ang Pfizer is 0.3 ml Aksiyonbrayan. So kaina sa pag-abot natin dito sa Queen of Mercy Hospital, pag-abot ko doon, nakibot ko kayo, duwara lang ko doon, nagbalik ko sa 6 katuig. Yes, kay may mga balloons sa Aksiyonbray, so children's party, gid bala ang disenyo sa hospital dito sila sa vaccination site sa dalom no nga area sa hospital. May mga libreng ice cream, libreng cupcake, may giveaway Aksiyonbray, like ma-end na balang party, usually ang mga birthday sa labad, naghahatag ng giveaway. Tuken na be? The token. So kaina ang masusobray sa kagatos sa mga kabataan, sila ini ang nag-avail sa mga giveaway kag samtang nagaulat ka Aksiyonbray may mga pelikula man nga pambata nga gina-play sila sining widescreen dito sa area. Hindi man nato malikawan nga may mga bata nga Aksiyonbray nga naghibi pero na-encourage ba no sa naton sining mga vaccinators, frontliners upod man lang ila sining mga guardian kag ginikanan nga magpabakuna kontra COVID-19. Isa dito kaina sa aton sining nga naspatan ang 3 ka mag-ulutod from Barangay Mansilingan. Ang isa kapid ni Aksiyonbray, ang 2 ka lalaki, and then ang ilang magulang 9 years old, ang kapid nga lalaki 6 years old from Barangay Mansilingan. Ang ila sining iloy amo ni si Madam N. Castro no, hindi ni siya health worker Aksiyonbrayan pero kaina nagpadulong to sa area para magpabakuna kontra COVID-19 ang 3 sini ka mga kabataan. Palayag diri sa ginikanan nga advocate gid siya sa COVID-19 vaccine kag nagasuporta siya no sa vaccination program sa gobyerno sa piyak sang pandemya Aksiyonbrayan. So according sa iya, ang pagpabakuna siya sa mga kabataan is in preparation man no sa possibly pagbalik sang face-to-face classes. Ilabi na Aksiyonbray nga hindi man tanan nga ginikanan ang equip para tuduan ang ila sini nga mga bata samtang naga-module dira or online learning Aksiyonbrayan. Another reason according sa ginikanan nga si N. Castro nga gusto niya nga makahalubilo man bala hangyan sining mga bata sa iban man mga bata Aksiyonbray nga fully vaccinated kumbaga makahuluhampang dira, maka-socialize man kag mabalik man bala sa normal sang wala pa ang pandemya kaya ginatubang nato na sa corona. Sagin pamangkot ko ang parent nga si N. Castro kung bala naghibi ang iya sining nga bata Aksiyonbray kay pagabot ko nakapapicture na sila sa backdrop no sa Queen of Mercy Hospital nga vaccinated na sila first dose Aksiyonbrayan. According sa wala gid pa naghibi ang kapid kag ang isa niya ka bata nga babayi kay day 1 pa Aksiyonbray no sang vaccination program sang gobyerno. Kumbaga, iya na niya gin-educate ang iya sining mga kabataan, kumbaga ano ang mga effects ng COVID-19 vaccine, kag ano ang mga advantages kung bakunado ang isa ka persona. Rason nga wala gid naghibi or kumbaga nagpangduwa-duwa ang iya sining mga kabataan nga magbaton sang libre nga COVID-19 vaccine. Kumbaga, napainsin din na niya in advance Aksiyonbray ining 3 niyang kakabata regarding sa mga epekto sa bakuna kag mga bentaha sini. Aton pamatian si N. Castro, isa ka ginikanan nga nagupod siya sa 3 ka mga kabataan sa COVID-19 pediatric vaccination sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Para mas safe sila, and then of course for me as a parent, I will be more comfortable nga makagwa sila, and then at the same time it's a preparation for them to go back to school. Edad na. So I have one nga 9 years old and then the other 2 are 6. So siguro sa akon, well, I'm an advocate of the vaccine. Kay it's a way for us to be safe and at the same time protected. Maybe we cannot say nga 100% good, but at least you have that range to be comfortable enough
nga makahalubilo man ang imo mga bata sa iban. And then for me, I think it's more effective for them to go to school in a face-to-face setup because they would learn. Syempre not all parents are equipped to teach them at home. So it would be best for them to play along with other kids also and for them to be exposed. During the vaccination, ma'am, nag-ibi sila or Wala, prepared sila. Okay. Oo, baligin prepare ko na sila sang kagapon pa. And they know nga kami vaccinated man. Okay. So, from day one, in-educate na sila namon. What would be the effect kung vaccinated ka and then what your kung ano ang imo nga mga advantages. Action Brian, batihan ang tingog no kag palayag sing sa ginikanan si Ed Castro from Barangay Mansiringan. So magluwas sa University Hospital, may naman to kay na launching sa may Riverside Medical Center. Kagamoy ni aga duwa ka mga pilot hospitals no sa pag-implement sining pediatric vaccination for 5 to 11 years old. Action Brian. Sa iban nga baitagikan sa Bacolod City Hall, nagaklaro diri si Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga wala action Brian nag-issue ang national government sang vaccination exemption card. Kag kumadumdumati. Dali lang gid ma'am, hag. Sige, Gwen. Yes, action Brian. Kag kumadumduman nagwang issue dito sa may banwas ng Ilog na sa Occidental nga ti mo na diskubrihan sang Ilog Municipal Health Office nga ang exemption card sang nag-conduct sila dito sang survey angot sa mga persona nga mga unvaccinated or wala pa ng quadra COVID-19. So sang gin-check diri naton sa Bacolod DOC according diri kay Ma'am M mula sa sang may na-monitor nga exemption card nga naga-exist sa Bacolod City kag in kaso action Brian hindi niya pag-i-honor ya sang gobyerno bangod wala man sa mga official nga mga mando dira or communication nga mayara sang ginatawag vaccination exemption card. How dito kibot sila Action Dale mo mismo si Doc Bienilio to na interview ko sa Ilog. Doon natingala gid sila nga may amot yung ID sa bilog niya nga pag trabaho bala sa COVID-19 nga ini. Yes, Action Brian. Daw mo man nga Action Brian nga instance nga daw nabatian ko first time dito sa iban sa Ilog kasi iban nga mga LGU sa Pilipinas. Daw wala man niya, daw ka rebel Action Brian. So ako na ang pagklaro ni former City Ad M. Ang nga ti wala man niya sa mga official communication nga naga-order nga mayroon sang exempted no sa pagpabakuna kontra COVID-19. Pero Action Brian, ang explanation diri ni former City Ad M. Ang nga kung may mga extreme cases Action Brian, extreme cases like may mga medical condition nga ti kinahanglan niya i-certify no sang isa ka physician or doktor no kung saan o siya pwede maka-avail or mabakunahan kontra COVID-19. Tinaguro kon may certificate nga ginauyatan pero inang kulo card tapos daw gin-provide ato sa isa ka daw ka organization nga may ngalan nga Rizal. Oo. Ang Action Brian, ang explanation ni Madam M nga ti so far wala sila may monitor kadti kun may mga may aragid man ti dapat i-report Action Brian sa otoridad pero so far wala iniya sa ila sini nga monitoring. Kag ang nagapamati subong hindi ka mo sa gibakal dira kay wala ginaya sa listahan sa gobyerno Action Dale. Amo man lang aton 500 balang kada card sa Action Dale mo. Ay kamahal pagali. 500 to. Kamahal pagali Action Brian no. Kagati amo na tong insight ni Madam MT ang mga may peke yang vaccination card pero wala pa sang may na monitor nga exemption no nga inayang piki yang vaccination card do duro na iya hindi lang na Bacolod daw nationwide. Yes, nationwide nga problema no nga ti gina-address man no sa aton sining mga otoridad like kapulisan kag mga EOC Action Brian. Ginaton-an to I'm sorry Action Day kay para malapnag pagini. Ginaton-an to actually subong sang Ilog kung paano ano nga kasong atubangon sining madakpan kag inaabalang wala gid nag-surrender. Bali na dakpan gid nga ginagamit Action Dale mo. Yes, Action Brian. Kaya actually nakakibot man gani si Ma'am M nga the first time may mga nabatihan sa katapos ng media nga tikon sa Ilog may amot nga mga instances mayo lang good thing diri sa may siyudad sa Bacolod wala Action Brian sa mga vaccination exemption card. Aring tingog ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang. So far daw wala man tamay na monitor muna because in the first place wala sang existing exemption card no wala man yan sa mega issue nga official nga exemption
Well, hindi man na siya gyapon ma-honor kay hindi man na siya official nga iya sang gobyerno nga gin issue. So if the policy or if the, for example, may arat executive order, if it says nga kung wala pa vaccination card may requirement for testing, then you have to undergo testing regardless kung pila pa da kabilog ang imong exemption card. Anyway, depende na sa kada LGU. Pero siguro may ara iba nga in extreme cases there could be some nga hindi sila pa pwede mabakunahan, maybe siguro base tungod sang may mga medical conditions sila ti iya lang gid nga doctor attending physician niya ang maka-certify sina if ever. Action Brian, batihan ang tingog ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang, no? So far, amaning mga pila ka mga balita Action Brian, natipon na panggikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, mga ka-action, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa nga ang balita pag-servisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, balita gikan sa syudad sa Bacolod. Tibayo tong ihimplo ho, ang isa ka Iloy nga nagpagwa sang iya sini nga sentimiento angot sa pagkakampante niya nga ang bakuna for kabataan may dako ining bulig. Action Firing Line. Isa ka kapid to kag isa ka 9-year-old to gindalaya sa vaccination center So iban dira depende gyapon sa inyo kay ti amo na hindi mandatory gani mo ang bakuna sa kabataan. Liwat ko lang i-reiterate ko lang nga ang bakuna sang kabataan nubo ang iya sining capacity ikumpara mo siya sa adults o kon kaangay sa aton nga 18 and above nga edad. Action Firing Line. Ang 5 to 11 ya nubo ni siyang iya kapasidad ang level nga ginbutang da sang kadamuon sang bakuna kag lain ni siya ikumpara sa adults nga bakuna para at least may ideya ka mo dira. Action Firing Line. Pero tiyan mo na ara gyapon sa ginikanan ang puder sa inyo sining pabakuna sang inyo sining kabataan mga kaksyon. Action Firing Line. Mayong gabi lang naga-monitor sa aton sining pagpangalagad naga-monitor sa aton sining pagpangalagad si pa-shout out lang kulo ang family sa Romines kag Lina. Subong halin sa kay Arnold Fulgeras sa Romines. Naga-monitor, salamat gid Naga-monitor mga kaksyon man ang si Ken Villanueva dira sa DSB. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon mga kaksyon, i-check taman ang probinsya sang Negros Occidental. Kay pagintindi ko sobra 300,000 ang target nga balakunahan sang Negros Occidental Province. Ang pamangkot mapabakuna ni ayan ang ibanda. Action Firing Line. Karon pagbalik naton sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon pero gina-endorso anay naton sa inyo si Mighty C. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsan. Action firing line. Mayang gabi lang sa kay Janelo Sanzino, naga-monitor man. Si Georgia Gargasiran, evening Sombray, greet lang happy Hearts Day to my sisters, BF Anita, Bonnie, Lapi at Princess. Salamat gina, no? Si Salvador Barrera, naga-monitor man sa Talok, Bago City. Grace Foss, mayang gabi Action Bray. Kag sa akon pamilya sa Negros to Bicol. Happy Mother's Day or Mother's and Valentine's Day Philippines. Keep safe and God bless. Salamat gina, no? Jennifer Absalon, naga-monitor man sa Purok Duluna ng Hacienda, Guba, Central, Maaw. Balikan ko karon ang iba na, aring last na lang. JM Perez, good evening, Sombray, monitor live sa Barangay La Gran, Hala Carlota City. Shout out lang kay Vincent Halandoni, ma-break man sila gyapon kauyabya, happy Valentine's Day. Action Radio, katunto man ng isa nyo na pabrikon mo yung iba nga nagnobyana. Action firing line. Last 8:26 mga kaksyon. Action hands basi pwede ma-adjust dira. Medyo gahagrong siya, na. Check natin sa Action Marlon ni Novia. Damo ning target nga bakunahan sa Negros. Action Mar, may gabi dira sa imo, happy Valentine's. Action na bro, ngayong gabi happy Valentine's Day dahil sa ato sa mga action. Pero ang pediatric vaccination kay nasa sa El Halandoni Provincial Hospital sa may sudan sang selection na bray nangin sport ang dalagan sila kay pasado to action bray ka venue ang din patagayon sila una sa ground floor ang sulod magod sa entrance ng among hospital insida venue dara sa ground floor ay ito na ang venue dito sa babaw sa second floor kaya din baki action marami kay ginatos man kayo nakita ko Wow. Nga pabakuna kag halos para nagsumbray may upodid nga ginikanan o kon guardians. Hindi lang niya sila no Action Mar ha, Negros wide niya no, iya ka Negros ni. Correct. Bilang na Negros Occidental kay ang kalabanan sila nag-parehistro online la. Online registration, may form action na Braymo na makita ba sa online. Kaya amo man ang nagapadayon subong sa second nga vaccination pediatric vaccination sa balian una sa Bryce Hospital base vaccination site. Na pwede una ni amo ning Hospital. Ang target ng kadawang hospital dito naman sa May Lorenzo de Vico sa may Kabantalan City naman na. Ang Luzon dito sa Metatis District Hospital. Unahon ang hospital base vaccination site until sila madulhog sa nagkalain-lain ng mga local government units pagit LGU at Sombray nga matading sa hapon high risk ang COVID-19 sa lingon dako ang peligro sa COVID-19. Yan sa LGU na pero nasun pa na action na baray, isunod pa na pagkatapos sa hospital base. Kaya mga depende na sa supply kag availability
ang nag-aabot aksyon mo rin nga Pfizer BioNTech nga COVID-19 vaccination na din-design niya para sa kabataan edad 5 to 11 anyos. Ginaklaro ang sobra ni Provincial Health Officer Dr. Tonyambang nga ang bakuna ng Pfizer, although nga pareho sila brand na Pfizer, Pfizer nga ginturok sa regular nga mga vaccines nga mga yung nakunahan dalang sobra nga mga legalang edad. Naku ni Pfizer man to. Yung Pfizer, sobra nga gi-inject niya sa 5 to 11 years old. May may palatandaan, may ala sa niyara sang color coded bottle cap. Ina sa pati maano na sombray, ngayon nga Pfizer para sa 5 to 11 years old. Lain ang efficacy rate sang 5 to 11 ikumparar sa regular nga mga ginbakunahan. Ay ining 5 to 11 at sombraya ang efficacy rate sa based sa pagdo na pagpatagayan sa Estados Unidos na mga 91% kaysa no? 91% kag wala sang serious side effect. Wala sang serious side effect. So kayo na, wala pa naman nagsubayan sa pagwa sa figures ang provincial health houses kung pinagin ang napapuntahan. No? Laban-laban, boss pa nila ipag-action na bray. Pero ang target, yun ikabagosan nga Negros Occidental, based sa gin survey nga population bala sa kabataan edad 5 to 11 years old, matupa sa sumbray sa 363,249. Sa bilog na nga Negros Occidental, excluding Siyudad sa Bacolod. No? Ang color coded bottle caps na sumbray, ang para sa 5 to 11, orange ang orange top vaccines na siya. No? Orange. Amo na nag-abot ng ligad, orange to sumbray. Ang sa regular na ginturok action na bray sa mga legal ang pangidaron, purple o sulingan violet ang iya sa nga color. Sumabalaan mo gig election mar nga lain gid siya ikumpara sa original, no? Kadayo lang. Correct. Yes. Ang tinitiyo ang sobray na ambal dito nimbang is para ma-sure gid mo na yun ang ginturok na Pfizer para sa bata gid. Hindi na sala bala. Kay loyal sobray mariguro madaling ato sa gobyerno mo. Na matakaw bila ang kahanawa to sang delikanan sa ding vaccine controversy bla to. Correct. Hindi lang sa color coded as sobray gin pa siguro gobyerno. Before iturok na sang vaccinators, gina-check ang sobray ang expiration date. At ang lot number sang sinang bakuna before iturok sa bata. So, kayo na, kung may gimmick ang turang sa Bacolod, may gimmick pa nagsumbray ang provincial government kayo na. Ano da yan? Kung sa kabataan, sa entrance pa lang, may ara nga ang ginakaon pa nagsumbray sa kabataan nga inang daw algodon, lasa nga daw algodon kung lang natin siya. Cotton candy? Cotton candy. Hindi lang ko pagambali, basi color pink na ha? Lenny Robredo. May pink, may blue. Kung isa rin color kayo na, may pilihan sa bata. Ina at sobrang libre na siya. Libre. Libre na siya, Kayo na, before patigayon ang vaccination proper, may nag-perform pa magic. Nalingaw ang kabataan, naumpawan nila sa nikakulbak ang kabalaga. No birthday party lang ba? Yes. Birthday party, kaya may mga balon. May mga laragway pa sa mga heroes, Platobray, sa palibot nila. Okay. Last, may anunsyo pa na free ice cream at may free na tickets pa sulod sa Magic Land. Puwerte, no? O, mas grabing video to Magic Land eh. Man, ginagawa kabataan eh. Ano kayo na nausurbahan kami karibiman back may kulba nga nabatsagan. Pero tahaw kulba niya kung ara sa kilid niya ang isiri nga ginikanan o iya sinigardian. Why sa may nakidi may
may nagkuba-kuba lang ang dughan. Kabalo kang ginikanan niya, number 1 protector, taga action bar mo, prangkang istorya. Correct. Ining Pfizer ni halin nagsumbray sa Manila, diretso deliver niya sa sila hospital, kaya ang bagay tumimbang hindi na pwede ma-ilo-silo, bala ang deliveran, kasi kung maapektuhan bala. No? Sunod nga, bala siguro, kabantalan sa gabis naman, after sira, tulhog naman sa kalain-lain ng mga local government units. Dari si Dr. Tumimbang. Why do you worry parents na may mabakuna sa bata? As one kong Albias mentioned, because 5 to 11 siya, ang formulation niya is different. Hindi na siya pwedeng kuhaan mo siya sa adult na Pfizer because this is reformulated na Pfizer na for 5 to 11. Even gani para may color coding ni siya. So hindi mo na siya ma-interchange. So hindi na siya tendency magsala ka. Just the same, you have to double check your vaccine. Hindi mo na napag-open mo, sige ka inject. Ang aton mga health workers, gina-double check na nila. No, tanaw nila, tanan, lot number expired and all, tanaw mo. Si Dr. Tumimbang, pati action bra yung mga vaccinators din kasi sila din-trained din sila kung paano mag-vaccine sa bata. Why lang kung galing, kaya kapabangkot kay Dr. Tumimbang, kung natin masahi isang trade. Siguro mayara sang ideya kung paano ka magaganhagan turo ka sumbray sa bata. No? So, kaya ba bagian pa rin. Kung ano ang resulta, tayo ginasinguan sa provincial government ang sumbray nga mapadasigdasig ang vaccine performance mo, vaccination performance sa nagalain na mga LGUs. Pero to, pila mga 365 plus to, 1,000, no? Ang gina-target, no? Oo, 363,000. 63. Ba, damo-damo. 249. Oo. Ina-base na iya sa listahan na Action Mar, no? Ang kabataan. Pero hindi na iabot silingon nga nagpariser na sila, kundi listing lang na iya. Listing lang listahan lang. Nag-base sila sa population. Sa American Occidental na amo na ang Panginoon. Sige. Amaning report gikan sa Capitol Provincial by the way October 1 to kalitin na presensya dito Lacso ko ni Vice Governor. Ay arak na sa program nila sinangalan mo. Ano na una galing importante kay padulungan si Joe Lacson nagkadto sa Kabankalan. Nag-attend sa General Assembly ng mga senior citizens. And si Vice Gov Federer kaya araw mas importante. Naging padulungan. At tulad ko na si Provincial Consultant on Economic Affairs sa Congressman Albi Dimitig. Doon siya ginto ka panguna gina, no? Oo. Namanuhan niya ito pinagsobray ang nagawa lang nga basika. Hindi nga ko na may iyara sa so, away-away. Ang grupo nila sa nila. Buksing? Maturan na. Advay na to? Oo. Sa pinili Dimitig. Why kami di inaway? Mga buot ng mga tao sa grupo. Dapat kung kaisa, pulo pa interview man di siya blabisan via phone lang. Okay, doon dito siya batian. Mayo, pero kabalo man publiko nga hindi na tuhodli. Sige. Napaplan kay ayon tagid na. Ayon tabi. Hindi niya lang pag-isingit-singit sa ibang nga mga activity or okasyon. Abi nang pagka-laptas nga balita, pwede ko pa interview. Klaruhon na ni Namon. Why di ga boxing si Malakon kag si Karaps Talk of the town at sobra na sa mga kapihan. Gani man. Porte gina mo. Yung mga marites na sa mga kapihan. Dasi gini-dance laya. Oo. No, marites na istorya na nga kumari gali nga naga-tislit sa mga nagalig-galinga, no? Muna. Alam mo na ba yung tislit? Nag-isa ka nagagalingan ng nagmarites. Marites, mga ngalan yung mga Mirasol, mga delikado na sila, gatiniwis-tiwis na. Nailang, may nagmarlon ba? May magmarlon. Disgrasya, basta may M ang pangalan, ano? Report, ikan sa Capitol Provincial ng action na marong Herboya, mga ka-action sa Dinkamang Kutinat Lamuton ka sa Amon Polita ka Servisyo sa Batama tayo Pilipino, una sa Malitaw na sa action sa Production Radio. Action Firing Line.
Mayong first day sang bakunahan sang probinsya sang Negros Occidental kag diri man sa syudad sa Bacolod. Mayo man nga patimaan na. At least mamat-amat kay kabalo ka ang aton sining Department of Education, ang gobyerno ta gusto na gid nga mag face to face bla all the way. Hindi kay ulo ining limited gid lamang kundi daw i-plaster na gid tanan-tanan galing kiti way pagin nakapabakunang iban. Action firing line. Te may andi na to niya mabasol maginikanan nga nagapangduha-duha. Normal ang ina nga sitwasyon mga ka-action. Last 8:39 na. Action firing line. Nakayuhoman ko sa singit ni Action Marlon Hilavia parte sa mga balita di nga nagalapta sa social media. Ako basta social media gani nga hindi man lehitimo ang name Action Hands nga makit-an ko daw way gid kuya gapati sa mo. Kung hindi laman legitimate like Action Radio Bacolod nga news, way gid ko gapati kay tiina pwede na makabig iya nga mga marites na da o kung mga troll o kung mga minions or mga fictitious name lang nga gusto lang gubanay politika nimo. Action firing line. Kay nagagwa nga information subong diri sa Bacolod nga binangigay iya si abang lingkod Representative Stephen Paduano kag si Mayor Marvin Malacon, no? Nga nagaagaway kung sinong mangin antog sa gani magpinuno sa ila sa kampanya ni presidente ni Albi Benitez ni Bacolod. Action firing line. Tikita ko na gani sa social media nga gindrawingan isla duwa nawong kagin pauyat ka gloves Action Henry, Action El Rey. Ginapaboxing sa duwa ya. Action firing line. Kung sino kuno ang mangin manager sa pagkampanya kay Benitez sa Bacolod. Ti amo to kay nang sabato. Actually ina gani way ginagagwa sa mainstream mo. Ara sa social media kaling kay siya man mismo nag-una nga nagmuno at ihambalta na lang ni nga tiway kuno sang kamaturan. Naway sa kamaturan pero advice ko gani kay Sir Albi Benitez. Kuando suggestion lang, suggestion lang abi pulo pa interview bala sir kung may mga isyo nga amos na abi kay para at least masanagan bala dayon kabalo ka kung kaysa ini mga kutsuk-kutsuk kag binuteg daw mapatihan man ni pangabot sa punta butang-buta na nimo. Action firing line. May pagani nga may magpadala ka 1 kilo nga baboy spiak mo tos pamilya mo pag-abot tunga na lang na kay ginabuhina na kundi nagasangit-sangit. Action firing line. Pero kung kutsuk-kutso gani nga i-plastar mo di sa piyak nga tawo pagkatapos ipasa lambot punta to lain na ng istorya to nan di dapat masanagan dayon tiway ko na way sang kamatuoran ina. Action firing line. Ati hambal naton nga ni parte niyas politika normal ina nga gubanay arada depende gyapon sa butante kung sino da ang inyo sininahamutan mga kaksyon. Action firing line. Kag kung sino da makit-an nyo kag makabulig sa inyo sining sa inyo sining banwa kun syudad, no? Happy Valentine's lang sa kay Mr. Rolly Toriano Villarde na sa Canada na sa subong. Action firing line. Sa Mandalagan, Canada. Action firing line. Sige, mabalik ko dugay mga kaksyon dungagan tag balita ta pero antes pa sina gina-endorso ko sa inyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Los Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makaprepara. Mayong gabi lang kay nong Dodong Alimon kay nong Nardo, no? Dira sa may barangay Tuburan, barangay Pandanon. Salamat gid sa pag-monitor sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. Kag mayong gabi no kay Wilma Inocencio Cabarles, salamat gid sa pagtutok. Kag si Madam Idario Sora. Si Romar Tamayo, good evening. So, Brian, monitor lang kami Hacienda Candagit Farm. Sir, on duty lang kami diya. Sang reading si Morales Darwin. TY, sir, on duty si Security Guard Tamayo Romar. Sige. Leonard si Untal. So, Brian, evening, liyog lang Tamiya Family Untal. Kag si Scar, Barangay 7 Magalion. Pamati gid subong from Leonard Untal. Salamat gid ana. Si Ma'am Jinky Dailagdon naga-monitor man, greet lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex R. Monteza, Alma Oligon, Milili Oligo, Michael John Season, kagaya sini nga pamilya. Naga-monitor man si Sir Utay Benedicto, tamyaw lang ko Happy Valentine's Day sa pamunuyo sa Barangay San Jose, halin sa Grasel, Palabrica. Salamat, gina na. Janelo, nabasa ko na kayo na. Sige. Las 8:58 na sa aton sining pagpangalagan. Action firing line. Ubuson ta na lang niyo. Good evening, Sumbray. Happy Valentine's. Pa shout out man Toribio family sa Barangay Talaptap, La Castillana. Thank you, gid. Sige. Thank you, gid sa pag-monitor. Action Bray, happy Valentine's Day sa imo kag sa tanan nga staff sa Action Radio. Tamiyaw ko lang Brillantes family. Sila ni Lolo Pudot, Papa Tutong, Guard, Norbing, Lola Consing Doria, si Tintin Galia. Sige, salamat gid, na? Baka damo ba? Good evening, Sumbray. Greet na mo na happy Valentine's Day kay Papa Marlo de la Torre. Greet from baby Kurt Nathaniel de la Torre. Salamat gid. Yung gabi Sumbray, happy Valentine's. Silog na miyaw sa mga miga ko. Rosemary Wanse, Rosemary de la Torre, Clarivic,
Alon, Joy, Dandoy, Dimpol, Utod, no? Tamaan Kalawig. Next time, inubuon lang, ha? Greet ko lang, Papa Nestor Santuyo, sa bago Happy Valentine's Day, Papa. Daisy Santuyo niya. Sige. Evening, Sobray, pa gusto lang pasaka ang Noseco di sa La Carlota sa ila kilowatt sobra pilo ang saka nila. Ay gali. Daw gatong man sila gali, no? Pinagusto lang sila kapasaka man sa mga presyo sang gatong mga kaksyon, ano? Naga-monitor man, Happy Valentine's, friend ko si Dorina Pasibo sang Binalbagan. Halin kay Ani Niglia sang Barangay Comalisque. Sige. Action firing line. Rayjan Tan Villalon, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagan. Mayrat sa dahon pakutan nga balita galing king oras ko do kakulabos pabosan tanan, no? Action firing line. Buwas aga standby ka mo sa action hotline, ha? Upod kita Martes buwas kag sa action firing line man, ha? Standby karon sa Action Ride Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden, nagpasalamat gid maghilibati kita buwas sa mga iba naton nga mga programa. Mga kaaksyon din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio.